Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw. Nagapabilin nga solid ini pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer sa ila nga pag-updanay kag sa ila nga koalisyon sang ila nga grupo. Ini bisan pa lainay ang presidente nga ila ginasuportahan para sa May 2022 elections. Karon nga political season, suno sa gobernador, indi malikawan ang paghaboy sang intriga, gani sa mas temprano pa ginatapna na ini nila. Suno sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, nagapabilin siya nga loyal sa kay Governor Lacson kag ginhimutig ang mga nagagwa nga sugilanon nga bayaan niya si Lacson sa ikatatlo nga termino sini kay mapapili siya bilang gobernador. Suno sa kay Ferrer, humalin sa nagligad pa kag sa palaabuton, tandem sila kag patapuson niya si Lacson tubtob sa third term sini. Nagpanawagan man ang duha ka mga mataas nga opisyales sa ila nga mga supporter nga padayunon itib-ong ang ila nga pag-updanay kag respetuhon ang ila nga mga desisyon kag nagapapili nga suportahan. Likawan na ang habuyanay sa malain nga sugilanon kag mapatuman ang high-level campaign. Bukas ang Negros sa kon sin-o man nga mga kandidato suno sa ila. Si Lacson ang nagasuporta sa kay Vice President Leni Robredo kag si Ferrer naman kay anay Senador Ferdinand Marcos Jr. Suno sa kay Lacson, dapat nga i-enjoy sang publiko ang kampanya kasubong ini sang pista. Samtang wala sila nga duha sa opening salvo sa local campaign kag magadepende na sa alkalde nga mag-imbitar sa ila. Ginkumpirmar naman nila nga padayon nila nga pagasuportahan si Bacolod mayoral candidate Albee Benitez. But we would like to make something very clear. With this situation, it is easy to sow intrigues. And so, we are making it clear that as far as the local coalition in the province is concerned, we remain solid. We will not allow the presidential election to break this coalition. We respect each other's choices, but very important is that the local coalition will remain. In the local, me and the governor will have this solid unity in the local. So, well, as governor said, that enjoy this season of politics. We will have our freedom. We will respect.